Progreso Village. Pwede rin natin makita mga kauturan ang administrasyon ni Mayor Bing Leonardia may ara nga mga dalagko nga mga programa, proyekto, kaga kasubong man ayuda kag pagbabakuna. Ting ilan nga Diyos-Diyoso nagpulok-pulok, nagpalak-palak. Ngayon ni kuno manghatag kuno ang sang house and lot. May si coach pa. Nang kutsiyo bala. Cars. Di siling ni Ronda Pilayo sa aton. Yan ba si Cheers Cars? Ay kalain. Di may aras ang pagwa nga siling ging cancel. Ay bangod sa sining mga naigo sa mabaskog nga ining typhoon nga si Bagyong Odette. Di panagtag yala lang kuno. I-assistant sila lang. Di gulpi lang man nagpagwa naman sa sang mensahes niya. Sige i-schedule ta lang Ano gid bala tutoy? Ay kalain mga kauturan. Rapido, what sa mga issues, Rapido. At ito, sige mga kauturan no kay tisa lang nakaroon sa aton nga mga pag-aistoryahan mga kabyanan. Rapido. Pwede ang manami da mga utod. Pwede ang siyudad sang Bacolod, no? Ti ari naman what sa mga issues, Rapido. Mainit-init pa mga kabyanan. Ay nga aman. Ang siyudad sa Bacolod ging tawag naman nga most competitive LGU in Western Visayas. Di kundi pagbati sa mga baghak nga troll, kundi katol naman daw ng ilak arikis. Yala, most competitive LGU naman ang siyudad sa Bacolod sa Western Visayas. O ti sa isaon ta na karon. No kaining mga maayo nga mga balita, hindi natural makita na sa aton nga mga utod. At nakita naman nato no, ang perti ang pagsangyod sa ekonomiya sang siyudad sang Bacolod. Kunti sinatawag naton sa aton nga mga matahom nga malagpad nga mga dalanon no sa aton na power o sa aton ining mga ibanta mga building, mga power supply. Kundi masisa wow na wow ang siyudad sa Bacolod. Isa-isaon ta na karon mga kauturan. No kaya mga tol naman ni karon ang arike sang mga troll ni Alupi. Di kay kaginadaan mga kauturan, no, wala gid sila kabawi. Ay mga langit kagdota. Iti i-repress talwat mga kabyanan. No, porte ang mga ginatawag naton ang kalipay man sa mga kauturan naton nga mga Bacolod nun. Ilabi na gid si Mayor Inday Sara Duterte sa mainit nga pagasugata sa iya sa mga Bacolod nun. Amo na ganing ginatawag kita nga City of Smile. Tinakita gid ni Inday Sara kung paano magyuhom no bilang sa pagbaton sa pagkarin nga bilang bisita diri sa siyudad sang Bacolod. Na overwhelming ang aton yang ginatawag ni isa sa mga nagapadlagan bilang Vice Presidente no sa pungsod Pilipinas. Ikaduang pinakamataas nga posisyon no ang ginpadalaganan ni Mayor Inday Sara Duterte. Idi natural ko nga nalipay si Inday Sara Duterte. Idi natural nalipay man ang aton nga pinalangga nga alkalde nga amo si Mayor Evelio Bing Leonardia. No kay nga aman ginpakita sa mga Bacolod nun nga perti ang kainit sa nga pagsugata sa iya bilang bisita
sang siyudad sang Bacolod. Di imagine mo, 40 tugtuba, 45 ka mga punong barangay ang nag-isa-isa gid pa picture. Kagibutang pa ako sa frame. Ibutang pa gid sa tarpaulin ha. Hindi ba lang mga punong barangay? Ibutang pa gid sa atubang gid sa inyo nga mga barangay hall nga nanging kaupod nyo. No si Mayor Inday Sara Duterte no sa pagpapicture sa pagbisita niya sa siyudad sang Bacolod mga kauturan. Dewalti sa madara mga kabyanan no nagapanawagan man ang aton yung ng Bacolod City Treasurer nung ang aton bilang nga mga utod, ang ini bilang mga mayara nga ginatawag nga ginabayaran nga mga propiedad, no? Di samtang temprano mga kauturan, ginatawag bala mga kabyanan nga magbayad na kita sang aton land tax o sa aton yung real property tax mga kabyanan. Di nagapanawagan, nagahingyo ang aton yung Bacolod City Treasurer Office nga ginapangunahan sa aton yung acting city treasurer nga wala na sang iban kundi si Ma'am Arlene Memoria. Oy nga aman nga ginapanawagan niya ini. Agod nga makabilang aton nga mga taxpayers sang 20% mga kabyanan no bilang diskwento sa mga ginatawag naton nga nagabayad in advance payment sang ilang mga real property tax mga kauturan. At isa na karon mga kauturan ano? Buti ang sa piyaks na nga bahin mga kauturan. Buti ang inibilang aton nga pinalangga man nga busy alkalde diri sa siyudad sang Bacolod mga kauturan, no? Buti ining natawag nga nagapasar sa isa ka resolusyon, no? Nga nagapaidalom sa ginatawag kita sa state of calamity. No kay ti naibaluan naton nga ang siyudad sang Bacolod madamo sang naapektuhan sa sining mabaskog nga bagyo nga si Odette. No si bagyong Odette mga kauturan. Buti sa isahon tani karon mga kabyanan ha. Di sa piyak sining ginatawag naton yung pagdeklarar ang siyudad sa Bacolod nga state of calamity. At yung probinsya gani nakadeklarar naman ha. Ini agod man nga mapadasig nga makabulig kita sa aton nga mga naigo, no? Ining una gid nga naigo sa sining bagyong Odette mga kauturan. Tiyo po dadira sa piyag sa bagyo nga ini, nagsalalaka ang mga pipila ka mga bahin sa mga presyo, no? Or mga balaklon diri sa siyudad sa Bacolod mga kabyanan, kagti isa ina sa mga ginabantayan sa aton nga Department of Trade and Industry or DTI ay inibilang masubra sa presyo sa iban nga mga negosyante. Ti sa piyak sinangan na sa lanta na kita sa ining mabaskog nga bagyo. Ining ginatawag ng mga oportunista bala. Ining ginatawag na bilang i-grab mo ko ng mga oportunidad. Pero kung oportunista kaya, lay naman ina nga istorya. At kita kung may yara nga mga yara kita nga mga ginatawag lang dapat mo i-grab mo na kay hindi na ina magabalik. Ang mga oportunidad na kasubong sa mga pamatanon. No, kung may yara nga maayo nga mga oportunidad, dapat i-grab gidayon. Pero ining mga oportunista ay
dapat ya gingkuha na kamo ni Lord. Oh, hindi pala engineer na nongske. Kasi piyak sining 40 na nga naagom sa ato niya nga mga kauturan ining kalamidad nga nag-igo sa tanan, no? Ining mga oportunista niya nga mga negosyante, hindi magid tanan. May aralan da nga mga mandahutes. Sige mga kauturan na isa na karon sa aton nga mga pag-istoryahan sa sining nga gabi. Kagkasubong man engineer nongske ang ining congressional candidate nga si Dana Taide. Imagine mo pala engineer nongske, no, masubra na siguro 1 milyon ang iyang gasto sa sining pagpanghatag sang food packs para sa aton nga mga bakaludon. Kag iban pa ining mga natural may si congressional candidates Dana Taide, may mga dalagko ning mga abyan, amigo, mga close family friend, yung mga close na bala sa ilang mga pamilya ngati ang akon abyan bilang na nga nagapadalagan sa Lone District of Bacolod City, buligan tayo ni. Isa yung personal, masubra na yung guro, 1 kamilyon. Kag engineer nongske, tuloy-tuloy ang pagpamutos mismo ni Dana Taide sa mga food packs para pagpanghatag sa mga iban pa nga wala malabutan. No, agod nga matagaan man sa ining food packs nga paagi sa kaalwan. Ining ginatawag naton bilang ning mahumok nga tagipusoon. Kay kung si Maninay Bibing Noble pa. Dana Taide, akong congressman. Ati wala na daya kay Maninay Bibing Noble makapugong. Kay magharang-harang kada madisgrasya kagid. Updan tala lang si Maninay Bibing Noble Sang barangay Pahanukoy. Ara mandandaan si brother no kagawad Peter Noble. Sige, engineer nongske, isa lang nakaroon sa aton nga mga pila ka mga mainit naton nga pag-istoryahan, no? Engineer nongske, no? Ang ining aton nga mga pipilaging panghatag nga mga headlines, mga kaabyanan. Ito'y natural kinahanglan, no? Pasiplatan tanay una ang ining aton nga lakat sang panahon, mga kauturan, no? Kaya importante ini kay isa ini sa mga ginabantayan sang aton nga mga pinalangga nga mga avid listeners kag viewers, ilabi na gid sa aton nga naga pangabuhi sa igad sang aton nga baybayon, mga kabyanan, no? Ayos? Sige Waltini kayo na mga taknals 4 mga kabyanan, Disyembre 21, 2021 mga kabyanan, no? Oy, la. Oy, ini ginatawag naton nga share line nga mag-aapekto sa eastern section sa northern central Luzon, kag kasubong ang northeast monsoon mag-aapekto naman sa nabahin or nabilin sa northern Luzon, kag ining isa pagid, no, ang intertropical convergence zone nga mag-aapekto naman sa southern Mindanao, mga kabyanan. Well, ang western Visayas upod na dira ang Negros Occidental kag ang syudad sang Bacolod ati wala gid sang pagbag-o, makaagom kita sang gulugal umon nga kalangitan kag may malaka nga pagtupa sang ulan inatuga sang ginatawag naton nga localized thunderstorm. Mahinay tubtob sa makasarangan ang mabatyagan naton nga dapya sang hangin nga halin sa northeast kag mabatyagan sa bug-o sang Negros Island. Walte ang aton nga kadagatan medyo makulukanay. Mahinay tubtob sa kasarangan, no, kag ang katason sa balod 0.6 tubtob 2.5 metros ang katason.
Well, ang temperatura nga nabatyagan naton sa sining adlaw, halin 26, tub-tub 31 degree Celsius, mga kauturan. At sige, engineer, nung skiya kadasig sang oras mo, mapangapian ay kita, agot nga tuloy-tuloy kita sa aton nga mga pagpangalagad. Engineer, palihog. Cafe, 8-in-1 coffee. Mayaman sa malunggay, mangosteen, guyabano, barleygrass at agaricus mushroom. Sugar-free ito dahil all stevia ang sangkap. Best Cafe, 8-in-1 coffee. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Best Cafe, exclusively distributed in Negros provinces by Americans Health and Beauty Products Trading. With phone numbers 0998-955, 0973 at 0998-171-4055. Rapido! Salamat gid Engineer Nongski, no, kaga kasubuman sa kay Engineer Ray Ikang. Well, ti mga kabyanan, ang aton nga Best Cafe nga gina-endorso, no, para sa aton nga mga coffee lovers, nga mga avid listeners, no. Ang aton Best Cafe, 8-in-1 coffee, kag dagaya ini mga kauturan sa malunggay, mangosteen, guyabano, barleygrass, agaricus mushroom, kag ang ining ginagamit naton nga sweetener, amo naman ang stevia, mga kabyanan, no? Wati ang aton nga Best Cafe, may upod ini nga isa pa ka produkto, ang aton nga Best Juice brand nga 10-in-1 plus powder drink mix, orange dalandan flavor, no? Kay nga madagaya ini sa mga madamo nga mga ulutanon, kag dagaya, no, sa nitawag naton nga mga makapataas sang aton nga immune system, mga kabyanan. Ano ina nga mga ulutanon? Kasubong sang ampalaya, daong sili, guyabano, malunggay, orange, carrots, dalandan, kamuti tops, mangosteen, kag kasubong man ang saluyot. Wati ang ginagamit naton nga sweetener, no, sa aton Best Cafe kag Best Juice brand, isa lang ina, mga kabyanan, no? Amuman ang stevia. Wati ang suno pagani sa aton nga Golden Globe Award for Bestness Excellence, mga kauturan. No? Wati mabakal na sa aton nga mga suki nga mga tindahan diri sa syudad sa Bacolod, kag sa aton nga mga suki nga mga butika, no, kag mabakal sa hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi pang nationwide na. Ayos. O titisigi Rapido! Ay, ang aton nga mga avid viewers, ang aton nga mga avid viewers, please like and share, no, kaga unlimited, no, nga comment. Ang hindi mga share bikion. O yeah, joke lang, ha. Basta sana, hindi na lang ko na mag-share, mag-view kay natawag ko nila bikion. Joke lang, no? Hindi ka mo malahugan, wala mo. Ara na si Sir Rocky Montoya. No, good evening kuno Sir Sam, Sir Reynold. Monitor lang kami di sa Barangay 16, Solid Grupo Progreso Mayor Bing, no? Leonardia, Vice Illicit Familiaran, Kagkong, Danataydi, Arriba, no? Tribo Pula, Abil na kita. Ano po, Purti, no? Abil, Ataydi, Bing, Ilcid. Wow, werte. At sige, Crispina Lingamin, good evening Sir Reynold, monitor na lang ko diya. Sa Sinda Siason, Barangay Kaliban, Morsya, hasta subungya, wala pa di nagasiga sa amon. Ay, taga Morsyada! Ay, inyo dang, ganidang, kasi sa Bacolod, si Nico, iya ganisang Morsya, naman, no Nico. O, titisige lang kay ipanawagan, tanak karon Sir Crispin Lingamin, no? Matagaan makamudusang kasanag, no? Jerry Pilayo, good eve, Rapido, Tuto Reynold, no? Kapatid, o, titisige, mayong gabi man sa imo, Sir Jerry Pilayo, no? Si Heraldine St. Teresa now, no? Good evening po, magandang gabi din po sa inyo dyan, no? Saan ba kayo? Saan ba kayo? Saan ba to? Sa Maynila o kung sa Manilabug? Titisige, joke lang, Geraldine, no? Titisige na, mga viewers naton, please like and share, kag i-comment kamo kay isa-isaw na naton, mga kauturan, no? O titisige, mga kauturan, wala naman si Ma'am Helen Palermo Ulay, no? Good evening, Idol Reynold, kag Idol Sam, go, Tribu Pula, Boperty, my heart, pagid ba? O titisige, like, like, kag tapos may ara kinanglan nga heart, tapos yung thumbs up lang.
Oh, titi, sige. Mama, hilin Palermo, ulay mayong gabi sa imo, no? Kaga, upod na sa imo nga, panimalay, no? Ayos! O, titi, sige, unahon ta ni Guro Engineer Nongske, no? Ang kaya, ang sa aton lang nga bakulo da PIO, no? Si pariporton tagit si Inday Minyel Lopez, no? Kay iniya mga maayo nga mga balita, kinahanglan unahon tagid, no? Kay nga man, ang siyudad sa Bacolod sa idalom sang administrasyon ni Mayor Evelio Bing Leonardia kadamo sa mga programa, proyekto, no? Ayuda kag pagbabakuna. Tiyan mo ni, ang mga kinahanglan may baluan sa mga pumuluyong Bacolod noon nga porte kadako, kadamo sa hindi na maisip sa aton nga tudlo ang mga programa, no, nga nakahatag sang kalipay sa mga Bacolod noon. Engineer Nongski, palihogan ni kay Inday Minyel Lopez. Kaya mo interesado ko subong na doon nalipay ko nga nakabatoy ko sini. Kay ti mabot ta time nga makaplastar man ko pati sa akong asawa kag kabataan. Mambal ko ng salamat. O, isa ka benepisaryo, si Sir Francis Javier. O, Francisco Javier. Nga ini pa matuod ini nga makabulig ini sa Rapido! Unang sang kalipay ang 74 tanan ka mga pamilya nga makabaton sang libre nga duta sa Progreso Village Relocation Site 2 sa Barangay Vista Alegre sa nagligad nga semana. Sunod sa pamilya, halos kalabanan sa ila ang nagapang-arkila lang sa mga balay matapos nga ma-demolish ang ilang mga puluyan sadto. Gani karon, isagid din sa temprano nga Paskwa para sa ila. Naka-avail na kami for the 20 years nga ara Katahong katama, Engineer Nongski. duta nga amon pag-istaran nga amon Kalapad, sandalan. nga amon May mga yara ng drainage. kag iniya amon na gid ni ako na gid siya do Raymond sa bulit Mulyon, no? Isa sa mga benepisyaryo dira sa may Progreso Village. sang gobyerno Nga nagapasalamat sa aton pinalangga nga alkalde. Sang pabalusang DHA sa amon, nalipay kami mami nga ginmessage ng amon nga relocation. Christine Lepa, no? Isa sa mga nakabaton sang award Kami bala nga or duta dira sa may Progreso Tapos Village. nabato naman amon nga relocation. Wow, perti ba? Kay Mayor Bing Leonardia. Wow! Guro. Ginlawag naman ang ngalan ni Mayor Bing Leonardia. Ginatawag. Damo gid salamat. Wow, perte. Ginapaabot nga mas badamo pagid nga mga Bacolod noon ang mabuligan sang sininga programa. Ginapahanumduman ni Vice Mayor Asid Familiaran sa mga benepisyaryo nga halungan gid ang ginhatag sa ilang nga duta. Ang matuod sila ng lipay ko, Mayor Bing nakipay sila. Leonardia. Pamangkot ko man sila, halos tanan to sila. Rapido! Naging batsyag nila sa natabo, naging pahalin sila. Di natural, tanan sila, gambal na subuan sila. Pero at the same time, subong, kay nahatagan sila na hamtang sila sa mayo nga pwesto. Pasalamat sila, happy na sila. So, amo na sila ko, gusto namon nga maibitar, kung pwede nga ang aton pumuluyo, hindi na magpasingal, hindi na magpabugtoy kung silo sila tungod ngay may desisyon sa korte kay sa ilang nakita di subong mas maayo pa ganing kaimtangan nila diri sa sanging halinan nila, so ka-emotional sila and maintindihan ko ina, and that is precisely what was the motivating factor naging tinguan tagid nga ang relocation site becomes a top priority kay top priority man sa pumuluyo. So what the people need is what we should deliver. So I hope to see Mayor Bing Leonardia. well isa sang pinaka-takom nga relocation site amo araw na prepare gid bala ni mayor lagpad ang dalan may drainage Ang aton pinalangga nga vice alkalde, balay nila Vice Mayor Elcid Familiaran. system I think about Rapido! so Puperti ka pinalakpak sila ho. ang burden bala sa Gawgyaw ang aton nga mga utod. demolish ang pamalay
nga ang while nagapangita sila sang means and resources nga makapatindog sa balay nila, ready na ang tanan from water, electricity, amo nang basic ang basic needs ara nga. So ang road pavement tahom. And that isang relocation site na ang plano ni Mayor kumpleto. Ang tagsa ka pamilya ang nag-angkon sa 64 square meter lot. Ginkalipay sang alkalde nga dako na karon ang nalabot kag pagbag-o sang 84 hectare property nga ginakabig nga isa sa pinakadako nga relocation site sa pungsod. Ini ang isa man sa mga ginapabugal sa Imagine alkalde nyo. nga flagship project. Magluwas sa pagpanagtag sang duta. Natigay naman nga masugaan ang 295 tanan ka mga pamalay sa Progreso Village. Wow! Kag ini among Phase 4A kag Phase 5. Rapido! Nga magalabot ba sa masobra sa 900 ka mga panimalay ang masugaan. Ang event natin subong is ang Bacolod Housing Authority will be ma-turn over kita sang lot awards sa ating mga Wow! qualified Ang aton nga mabuot kag gwapa, no, nga head sa nga Bacolod Housing Authority, no, nga si Ma'am Maria Victoria Parinas. Ang award today is 74 na sila ka households. Then inang award na gina sila atag lot assignments na gid. So as long as ma-meet nila ang requirements naton nga naara sa requirements sa Bacolod Housing Authority and sa RA 7279 qualified sila. Ang atong subong sugan is ang Phase 4A. Ma'am Maria Victoria Parinas. Is 940. No, ang aton nga head sa nga Bacolod Housing Authority. Nakita sa mga 295 households. Kaupod sa among Wow, programa, perte. nagligad na semana, isa man ka on the spot COVID-19. Rapido! Tigayon, kung sa diin, madamo man nga mga pumuluyo ang nabakunahan. Minya Lopez, PIO News Online. Wow, salamat gid Engineer Nongski. Kanamian gid kami ni bla ni Ronda Samya mag-report si Inday Miniel Lopez mo. Ang reporting Inday Miniel Lopez. Ay mga langit, idol na idol ko gid ni si Inday Miniel no? Wati porteo siling ni Ma'am Hile na Palermo Ulay. Mayor keep safe lang gid, no? Ari kami nagasuporta sa imo kag sa tribo pula. Bo perti ka palakpak si Ma'am Helen Palermo. O si Rain Bautista Jr. Idol Reynold, patamyaw sa akon nga pinalangga nga may si Rex Bautista nga nagapamati gid subong. Oy Tatay Rex Bautista, maayong gabi sa imo, no? Kaga salamat sa pag-suporta mo sa aton nga programang Rapido. Ayos! Ang tinisiki ha. Tisiling ni Helen Palermo Ulay. Dapat, I love you, Mayor Bing Nardia. Perti pag iniyaw. O tisiling ni panawagan pa ni Ma'am Helen. Liyog lang ko pangamusta sa taga Nara, Kawayan. Idol kay hindi pagid namon makontak ang amon himata didto. Well, actually, Mama Helen Palermo Ulay, no, ang banwasang Kawayan, no, daw portigid ang igo sang sining mabaskog nga bagyo nga si Odette, no, kay porti kadamo didto sa mga nagkalatumba, no, kag isa inisla sa mga gingagyan sa mabaskog nga hangin. No, ti madamo dito ang ginatawag naton yung nagkartumbang nga kahoy, no, kadamo sa mga napiktuan kag amo na, no, until now daw wala pa gid sa communication sa ila dito, no, biskan mapa smart ka pa kung globe, no, wala gid to Ma'am Helen Palermo Ulay, no, sa mga nakuha ta nga mga balita sa mga kaupdanan man naton nga mga media practitioners, no, pero okay man lang ko sila sunod sa aton nga mga nakalap nga balita, no, daw okay naman ang Kawayan. Ang problema lang, wala sang signal dito mga kauturan, no. Ti medyo relax lang anay baby, no. O sige na si Kenda Bulaca Wanisa, good evening Sir Sam kag Reynold, solid grupo progreso, no. Sige, salamat kaga mayong gabi sa imo, no. Ara naman si Nit Agusto, no, chinpitot. Ano nang chinpitot man? Good eve Sir Reynold, amo na gani. Kaya nga man, may nakuha kita Sir Nit Agusto
Ay iniblang ilang nga Diyos na nga tagto kung daw pipila kanawot nga mga pudpik. Ang ilang nga pudpak na bala, may ara pa yung gimbutan ko nung dotinto pitot. Okay galing, may mga pipila ko nung mga bakunawa nga ang pagbaton sa ilang nga mga benepisyaryo sa singing tagaan, nakita nila siya wala nang dotinto pitot. Aw sa 200 pesos na lang gid. Tukbon pagid sa mga pipila ka mga bakunawa da. Uy, ka mga ma-confirma ko, may interview ko ganing isa sa mga natagaan ibulandak tay ka mo halis babaw pay dalom. Ay mga langit, tisiling ninit Agusto, good eve ko na sa tanan, arriba, mayong gabi masimo. Roland Tari de los Santos, mayong gabi Idol Reynolds kag Idol Sammy, nagka-signal gidman, no? Nagka-signal gid ba, no? Nahidlaw na kami. Di mabatian ang inyo tingog, mga idol, kamusta na kamo, mga idol? Okay lang naman kami, Sir Roland Tari de los Santos, no? Tuloy-tuloy ang aton yung programa sa nga tinalikdan nga adlaw, do pipila lamang ka mga avid viewers naton, no? Ang padayon nga naka-view, kati naga-charge lang sa mga ilang mga kapartidusan sa iba niya nga mga kabaranggayan nga nakabalik dayon ang power supply no sang kuryente mga kauturan. No si Tutoy si Tutoy laho. Good eve idol. Mayong gabi man sa imo ha. O sige no si ang iban pa naton nga mga ang iban pa naton nga mga viewers ang hindi mag-share Ma'am Helen Palermo Ulayan bala sila Biki on. Sige na kay kadamo pa kita sa mga dapat naton nga pagatalakayon sa sini nga gabi mga kauturan no. Well siling niya idol sugid na sila 5K panghatag ya sa birthday ni Alupi Boy pasalig gali no. Tiyan mo na no si AGR Flores nga nagaupod man sa aton view pagi sa aton nga Facebook Live, no? Sige, kamusta man ko kay Mama Didil Bilyesa, Sir Edgar Flores, GR, no? Ayos, or Sir Ed, no? Sige, kag sa iban pa naton nga mga viewers. Please like and share and comment, only comment, Well, mga kauturan, makagto na kita sa mga importante nato Back to business na kita, no? Antes kita magatalakay sa mga iban pagid nga mga maayo, nga mga balita sa siniya nga kagabiyon mga kabyanan no. Well ang unahon ta no ang ining ang sa ato nanay guro mga kauturan no ang ining sa ato nga pagbaton sa ginatawag nato nga competitive no nga LGU in Western Visayas wala na sang iban kundi ang siyudad sang Bacolod mga kabyanan. Wala ba kayong mga kamay dyan? Nagkatol na naman ang mga arikis sang mga troll sang mga ila Diyos mga kabyanan. Rapido! Okay nga man. Walti ang siyudad sang Bacolod ginpangadla naman bilang most competitive LGU in Western Visayas mga kabyanan. Rapido, waswas sa mga isyo. Ti basahon ta na niya, mabasahon ta niya na M22 para bala wala ta sang tipyas mga kauturan no. Ini nakuha nato no sa ato nga Bacolod public information mga kauturan no. Bacolod City was recognized as the most competitive LGU in Western Visayas after achieving 3 out of 4 cities and municipalities competitiveness index CMCI pillars set by Department of Trade and Industry mga kauturan. Wow naman. Noti, ang ato naman yung LGU ang ginatawag bala yung competitive nga
sa Western Visayas, ti kundi Ariba, Tribu Pula, mga kauturan, no? Bacolod Investment Board Executive Director, George Servita, and Local Economic and Investment Promotion Officer Designate, no? Juna Javier received the awards of the 5th Regional Recognition of Most Competitive LGUs yesterday, December 20, at Park in Radisson, Iloilo, mga kauturan. The city was ranked first in economic dynamism, no, imagine mo, infrastructures, and resiliency, said Javier in Facebook post, no, following this ceremony, mga kabyanan. Oh, pero tiga pala nga tol, ka pala yung doble ko. Aside from the major awards, Bacolod was also ranked 10 in infrastructures in highly urbanized city categories, no, side in the recently concluded 9th Regional Competitive Summit, mga kauturan. Rapido! Noti si Ma'am Javier nagapasalamat kay Mayor Evelio Bingradia, Vice Mayor Ilcid Pamillaran, no, members of the Sangguniang Panglungsod, and department heads for their continued leadership to promote the program innovation of the local government. Rapido! Bacolod was also adjudged the most improved, highly urbanized city and back to the 4 pillars of competitiveness in 2022. Rapido! The cities and municipalities competitiveness index in the annual ranking, the Philippine cities and municipalities developed by the National Competitiveness Council to the Regional Competitive Committee, or ginatawag naton RCC, with the assistance of the United States Agency for International Development. Rapido! Ini nga nakuha naton nga report halin sa aton Bacolod City Public Information, mga kauturan. Ulti natural, ano ba lang ginatawag naton nga economic dynamism, ha? Ginatawag naton nga dynamist, no? Tinatural ang pagasangyad sa ekonomiya, no? Tinatural ang economic naton nagataas. Ina bangod sa ginatawag naton nga maayo ang aton malagpad nga mga karsada, mga matag-as nga building daw uhong nga nagaululhot lang, no, wala tuo, mapabalikid ka, kung sa mga Tagalogin pa, mapalingon ka. Wow, lingon na. Rapido! Mapalingon ka, matag-as nga mga building, dalagko nga mga kabildingan. Wow na wow! No, kadamo sa mga business sectors nga nag-invest diri sa syudad sa Bacolod. Bilyones ang kapital, kay nga aman nakita nila ang pagsangyod sang ekonomiya sang syudad sang Bacolod, mga kauturan. Mapatukod ka di bala sang imo nga dako, ha, nga negosyo, ma-invest ka bala sa diri sa syudad sang Bacolod kung wala bala sang ginatawag naton sang kapag-on, ha? Ginatawag naton yung resiliency. Rapido! Ay, kalain, nagapalanindog ang balahibo ko. Just imagine yung mga kauturan, maliban, ha, sa tanan nga mga highly urbanized city, isa ang syudad sa Bacolod nga nagapanguna nga most improved highly urbanized city. No, imagine nyo mga kauturan. Rapido! Isa ini, ha, halin sa aton nga mga magagmay nga mga kauturan,
no, from the ginatawag naton nga smallest business, no, mga negosyante naton nga mga magagmay, tugtog sa mga dalagko naton nga mga negosyante. Rapido! Nakita nila, Engineer Nongski, no, nga ini isa kabugal sang mga bakulod nun. O nakita nyo si Mama Juna Javier nga nagakamusta sa sining 5th Regional, no, a recognition ceremony, no, sa Western Visayas competitiveness mga kauturan. Wow, nanim-nanim Rapido! Kasiling lang wala ba kayong mga kamay dyan? Iti natural, bangod sa idalom sang administrasyon, no, ni Mayor Bing Leonardia mga kauturan sa bulig sang aton Vice Alcalde nga amo si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, igi natural ang Grupo Progreso nga amo ang aton nga miyembro sa ginatawag naton nga sa sangguniang panglungsod mga kauturan, kag di natural sa aton tanan nga mga department heads, mga kauturan nga padayon sa ilang nga pag-promote sa sining mga matahom nga mga programa. Rapido! Hindi ba na? Ano ayhan ang maambal ni si Ronald Tarid de Los Santos? So, grabe nga mga achievements ang bakulod. Paano ni? Pati di na ang ginawakal ni sa mga butigon nga manog patalang nga mga alipungoy. Balda gid sila, tanan igo gid sa sulok-sulok, mga tangkuloy igo sa mata. Imagine nyo mga kauturan, isa na naman ang ginatawag naton nga dungog bilang residente ka sang Bacolod. Kaya nga aman makasiling ka, ay halin kuya sa siyudad sang Bacolod, dira ko naga-star, kung pusta magpa Manila pa, kung sa di ka, ay niya, kaibigan, asan bang probinsya mo? Ay sa taga Bacolod po ako, probinsya sang Negros ng Occidental. Nga, wow, taga Bacolod ka, panay namin yan, panay namin marinig ang siyudad ng Bacolod. Gidi bugal natural, medyo expand ka gamay, medyo tikel, taga Bacolod niya. O hindi ba Sir Ronald Tarid de Los Santos? Amo na da, kay nga aman, inabangod sa maayo nga relasyon sang aton alkalde kag vice alkalde, upod na dira ang aton nga mga pinalangga nga mga konsihal, di natural ang mga department heads. No, kati ang mga department head naton perti man ang ila nga mga ginahimo nga ginatawag naton nga pagbaka-baka sa pag-perform sang ila nga mga obligasyones, no, sa ilang nga mga obligasyon, agud nga mangin maayo ang tanan nga mga programa, no, sa sa mando sang aton nga alkalde nga si Mayor Bing Leonardia. Di natural makasiling kita sa Leonardia administration mga kaabyanan. Kaya mo na da, no? Kabalo na kita ngang manog into halin pa sang pag-abutya diri sa siyudad sa Bacolod, arugante, no? Chupi sidula kag pati pating bakura nagkalapano sang birthday ya tanan niya nga troll ginainto ya. Amo na tuod na. Oy man Teresita Maravilla, ang imo blang naging hatag sa akong nga number. Ang isa to blang naging hatag mo, amo to ludan ko, pasensya gid. Rapido, rapido, balita sigurado, rapido. Tini mga kauturan, ang ginawangal naton, no makita niyo pagi sa aton nga Facebook Live, ang pagbaton sa award, no, ni Mama Juna Javier, mga kauturan, no? Tiyo mo ni siyang kay Sir kapagi sa aton nga board executive director nga si Sir George Sorwita, mga
kauturan. Amo porte mga idol. Ara gid sila yung gaputo ops gid sila. Ti amo na da, amo na da kasikat, no? Amo na da naman isa sa mga naghatag sang pasidungog sang siyudad sang Bacolod, mga kauturan, no? Ti siling ni Teresita Maravilla, Sir Reynolds kaga Sir Sammy, good eve, bagulan tapos aluto niya punta magkakarapido sa Suluda, Pulahan, Barangay 6. God bless, Karapido. Ay, salamat, gid, no? Kag mayong gabi. Well, ti amo na, no? Amo na siling naton, nga proud Bacolod nun, idol, wala na. Makalabaw kay Mayor Bing, kag Ilsit Pamilyaran, kag sa Grupo Progreso. Hindi kawatan, kag hindi butigon, kag manog, patalang ang hambal ni Roland Tari de los Santos, mga kauturan, no? Ulti isa lang na sa mga maayo naton nga mga balita, mga kabyanan, no? Ulti ang ini mga kauturan, ang pagbaton ng sang Bacolod o gitawag naman nga most competitive LGU sa Western Visayas, no? Ang siyudad sang Bacolod. Ti hindi lang amoy na, no? Kay ti isa pa kita gali sa mga ginatawag nga most improved, highly urbanized city, no? Kaga ti isa kita sa mga nadala sa mga top 10 bala sa ginatawag naton nga infrastructures, mga kauturan sa isa sa highly urbanized city category, mga kauturan sa 9th Regional Competitive Summit, mga kauturan. Well, ti, natural, kaya nakita nila ang siyudad sa Bacolod kalagpad sa mga dalanon, matag-as nga mga building, no? Mga upod na dira nga aton nga power supply. Ti din pa sila bi, ti kundi mabunda ka, mabubo ka sa imo bilyon nga tawag ni nga kapital, kundi matsining ka kinanglan, may mapag-on ka, nga may makita, no? Nga makasining ka, ti ayan, kung magbubo ko da sa bilyon ko, mabuhi ang akon nga negosyo, sangyad, upod sa pagsangyad, sang siyudad sa Bacolod, o di natural, hindi kundi ang pagsangyad sa aton ni Kumeniya, no? Madamo sa mga Bacolod nun, ang matagaan sang ginatawag naton nga trabaho, mga kauturan. Rapido! Idi kung madamo sa mga trabaho, idi natural ang kwarta magatiyog, no? Sa diri sa siyudad sang Bacolod. Idi kundi halin sa mga magagmay naman naton nga mga negosyante, o kundi buwi naman sa subong mga kauturan. Rapido! Lantawan nyo bala ang kapagsik, no? Nagbalik ang kapagsik sang negosyo dira sa downtown area, kay nga aman, no? Ang aton nga mga madamo nga mga utod nga nakabato na sang ilang nga mga 13 months pay or sang ilang mga bonuses maliban sa amon. Joke lang, doon di ko malaugan. Ti kundi ang aton dalin sa mga gasiling gabaligya sa mga timpit, gabaligya sigarilyo, dulce, o mga gabaligya cellphone, mga baligya sa mga appliances, tanan! Tin makita mo sa mga dalagko nga mga ano, sa aton SM City, sa aton Robinson, sa City sa Goldenfield daw, sa City Mall naton, ngaging ginapanglawag ko na, wala na ina sang ano, aton ginalawag ta na, bangod! Ay ina nga mga dalagko nga mga department store, nagabulig ina sa siyudad sa Bacolod bilang ginahimo naton nga vaccination site. Amoy na nga hindi kita mga ngilin, no, sa paglawag sa sinang mga dalagko nga mga department store, mga kauturan. Ayos? Rapido! Sige, ayos Good eve, sir, no? John Wall, nabaton mo na John Wall ang imo nga libre nga 100 pesos nga load, no? Kasi ang iba naton wala pa makabaton, ipalo up ta lang, no, after program, no, ang wala pa ya sang nakabaton. Ayos. O titisiling ni Sir John Wall, no, monitor lang ko di ayos. No, Bodskilim,
Solid tumandok, grupo progreso kita tanan. Ayos, no? Siling gani, monitor lang. Sige, siling ni Bods Kilim, no? Good evening, Karapido. Ari naman ta, magpamati sang manamit nga balita samtang nagapanyapon. Wow! Ti ano nga to, sudanda? Wala gid tada. De joke lang Teresita Maravilla, amo na iya ang amon Mayor Bing, no? Ang Bacolod sobra ang pagtakom kag ang akon nga apuhan, no? Kaapuhan, muklat sa mga mata ang Bacolod. Sobra, katahom. Ayos, sige. Sir, thank you, gid. Siling ni Sir John Wall, nabato niya na ko, no. Salamat, gid, no, Sir John Wall. Ayos. Hindi ta mag-share, bikion, siling ni Woods Kilim. Ayos. Buto-buto. Diyan na, Noske, may ara pa kita nga may mga pipila pa nga, nga yara da si mo gipasa ko nga wait pagka kay Sir sa aton nga congressional candidates, no, nga si Sir Dan Atay, di ba si malipat naman ko bala. Sige, Sir Engineer Nongske, palihog ipagwa, no, ang mga pictures naton, no, kay isa-isahon ta mga kauturan, no. Ayos? Rapido! Kaya nga man mga kauturan, no? Ang ining aton nga isa sa mga aspirant, no? Bilang nagapadalagan sa congressional candidates, no? Si Sir Dan Atayde, no, perti man ang iya galing pagbulig, pagbubo sang milyon, no? Ka mga food packs sa pagpanghatag sa aton, amo niyang nanamian ko. Sa tao, lang daw maslim mo daw, speechless. Daw wala balagatikal. Wala nagapasalig. Pero may binuhatan. Engineer Nongske. No, ting iban, dahil pakita ta na kagabi, pero ipakita ta pagid ang madamo nga mga photos, mga pictures. Nga ini, ang pagbulig ni Sir Dan Atayde sa aton nga mga Bacolod nun, nga naigo sa sining mabaskog nga bagyo nga si Odette, mga kauturan. Amay ning ginatawag naton nga may buluhanon nga tagipusoon, no, si Dan Atayde, mga kauturan. Rapido! Tidira na dan naton makita nga wala na sa madamo nga istorya, wala na sa madamo nga inintuanay, no, agod, ay ning ginatawag naton bilang makita naton, no, ining pagbuli, pagbubo sa mga utod naton, mga kauturan. Okay, dyan na, Noske, after sina, no, kay ining after tinaka milyon ang gasto ni Sir Dan Atayde sa sining mga karton, truck, nga mga gipanghatag sa aton nga mga Bacolod nun. Wati, ginapasalamatan tagid si no, congressional candidates Sir Dan Atayde, no, halin sa programang Rapido ang pagpapasalamat, no, sa programa kay Dan Atayde sa pagbulig sa aton nga mga constituent diri sa siyudad sang Bacolod, mga kauturan. Rapido! Sige, Engineer Nongske, kay madamo pa kita sa dapat naton nga pagkatalakayon, no? Kaya isa-isaon tani karon ang balita naton sa sining ni paghuman naman sang isa ka resolusyon, no? Sa dalom sang state of calamity ang siyudad sang Bacolod, Engineer Nongske. Engineer Nongske nang sa barangay Alies, palihog ani Engineer Nongske, yara na kay pakita naton palihog Engineer Nongske, no? Ayos. Sige mga kauturan, no? Well, ining aton nga ging hatag, no, kay Engineer Nongske nga ining isa naman ka grupo nga sulid
no, porti ang ilang ginatawag ni bilang pagbuylog, no, ti isa ini sa mga mapatanaw nato, no, makita naton ang pagsuporta nila sa aton nga pinalangga nga alkalde nga mo si Mayor Bing Leonardia, mga kauturan, no. Walti tanawon ta dire sa may ano bala sa aton nga bakulod PIO, no, ang ining tawag naton nga pag-ugyon o pag-isa sang aton nga mga utod, no, ining kaya sa isa naman ka ginatawag naton nga mga organisasyon, no, ining Barangay Alihis Round Trippers Driver Association o Operator Association, no, nga nagselebrar sang ilang Christmas party, no, dira sa Phoenix Gas Station sa may San Sebastian Locsin Street sang kaina, mga kauturan, no. Wati ini ang mga operators sa sining asosasyon, no, round trippers ang Barangay Alihis, wati gintambungan gid sang aton nga pinalangga nga alkalde, no, tiging pangunahan gid sang ilaman nga presidente, no, nga sa President Rodney Carmona, no, kami yari ini ka mga 160 ka mga miyembro, mga kauturan, ang ining Barangay Alihis Round Trippers, no, Round Tripper Driver Operators Association Obardoa, mga kauturan. Rapido! Wati kina-congratulate no, ang ining grupo sang tawag na ini sang Barangay Alihis, mga kauturan. Buti ang isa sa mga picture galiong nga nagahambal ang aton pinalangga ang alkalde daw sikan kasin pa ni sang akon man nga first lady, no, nga si Tuto bao portigit ara gid sa no nga yara sa nagapuyo pa previous sa Barangay 1, no, bao ara gid sa likod ni Mayor Bing Leonardia, mga kauturan, no. Kamusta yan ning sikan kasin ni Mrs. no nga si Tuto, no. Well, sige mga kauturan, tinapakita sa picture sa aton nga Facebook Live, no, ang ining mga operators, no, sa utod naton, no, nga nagabiyahe dira sa may Barangay Alihis, mga kauturan, nga gitampungan sa aton pinalangga nga alkalde Mayor Bing Leonardia. Ayos. Good evening, Ronda Reynolds, kag Ronda Sam. More power, Ronda. More power, Team Rapido. Siling ni Sir Frances Soryaga, mga kauturan. Ayos. Sige, mga kauturan, salamat gid, Engineer Nongski, no. Wati, antes kita magpadulong sa sining ginatawag nato yang pag human sa sining ginatawag naton balang isa naman ka ginatawag naton ining resolusyon nung mapaidalom sa state of calamity ang siyudad sang Bacolod, mga kauturan, no. Walantis naton pag basahon ini mga kauturan no, ining balita, mga kauturan, ipabati tanaya, no, ang tingog sang aton nga focal person sang DSSD wala na sing iban kundi si Sir, no, Wendy C. Castro, mga kauturan, no. Engineer Nongski, palihog tagani engineer, no, sa sining pictures ni Sir Wendy Castro, mga kabyanan, nga mo ang aton nga focal person sang DSSD, mga kabyanan, bilang social welfare officer to, mga kauturan. Gimpasa ko da engineer Nongski, no, si Sir Wendy Castro. Wati ang iyang first lady ni, no, akon pa ni kabatsmate, no, dira sa may Bacolod City National High School nga si Ma'am, no, Castro, kag natural manunudlo sang akon duwa ka mga kabataan. Rapido! Ay mga langit kag duta kanubo no mo ni siling nilab lang kagamay lang sang kalibutan, mga kauturan, no. Well, tiyari no,
ang aton interview kay Sir Wendy Z. Castro, mga kauturan, sa sining update naton sa natabo sa sining mga naigo sang mabaskog nga bagyo nga si Odette, mga kauturan. Ning abyan Reynold, no, ang as of yesterday December 20, ang aton nga nakuha no from sa aton nga grounds, sa aton nga mga social workers nga nagkadto gid sa grounds kag mag-validate upod sang aton nga mga daycare workers kag barangay staff no, nga nag-augment sa pag tanaw sa mga nagkalaguba nga mga balay sang aton nga mga pumuluyo dahil sa Bacolod. No, mayara kita nga nakuha nga figures no nga 7,921 total number of houses nga nagkalaguba no, may mga damage no. Out of 7,921 may ara kita nga totally damage nga na kabutang 664 no, kag partially damage naton nga mga kabalayan 7,257. So sa subong nagapadayon ang aton nga mga kaupdanan sa sa dalom sa grounds nga ma-validate kag makuhaan sang dokumento nga ginakinahanglan naton no, kay para nga mapadasig man ang aton nga pag-release ang financial assistance sa ila. Pwede sa ang inisya subong sir, kumusta mayara naman kita nga doon total doon na complete na yung mga dokumento nga ginapaluwag nga kinahanglan sa aton yung mga utod? Yes, sabyan mayara na kita may nabato na kita nga mga messages no sa aton yung cellphone kay para mas madasig. Ang na-complete no kay ging instruct ni Ma'am Pasit nga i-group sila by 20s. Mayara na kung may nabaton nga partial nga from barangay nga may ara ng nakatatlo na kasets no, so bali may 60 na sa nakakompleto. So obrahan diri ang amo naman obra sa opisina, obra na sa namon sang certification. Amo na da, mga kauturan, ang ginahambal ta kaina nga mga department heads no, upo na dira ang ining aton man nga mga pila ka mga may ara ng mga posisyon no sa mga kinalain-lain nga na departamento. Engineer Nongski no, amo ini si Sir Wendy Castro no, nga ti isa sa mga tawag nato niya sa mga paperworks no. Ini naman siya yung 40 naman ang iyang mga pag-consolidate sa mga di ba sa aton nga mga 61 barangay ti ginapasa ni kay Sir Wendy Castro kag ti sila ni ginahimo naman ni nila agud nga main madasig naman ang pagbaton sa financial assistance sang aton nga mga utod nga mga nagkalaigo sa sining mabaskog nga bagyo nga si Odette, mga kauturan. Rapido! Okay, siling ko no ni Mama Castro, salamat ko no. Mama Arcel, dali lang gid. Kaya si Mama Arceli Domingo Castro, no? Amo ini ang akon nga batchmate, no? Iya nga wife, nga isa man ka teachers, no, sa dira sa may Mansilingan, no? Agro Industry High School, mga kauturan, no? Mansilingan High School, no? Rapido! Sige, mga kauturan, ano? Kagang ini mga kabyanan, no, ang ining mga ginatawag naton nga mga padiyot, no, ang ining imagine mo ang pagpangabudlay ni sa aton nga mga pipila ka mga opisyalis, di kundi katakom, mga kauturan, no. Wati ni padayon pa nga engineer Nongski i-plate naton ang mga pipila pa nga nabilin. Iya ka DSSD kag ang payroll. Kag mo na sa ang i-attach ang supporting documents kag i-assist na sa parang mapatigayon ang financial assistance nga mahatag sa ila. Okay. Karon sir, ang initial nga aton yung mga utod naton nga mga evacuation center no, kay mga pila nakadlaw nakalipas. Ano sir sa mga balita nyo sir, assessment nyo? Nakabalik naman sila nga mga batag sa mga pulian? Yes, abyan Reynold, no, according kay Ma'am Pasit kagapon na confirm niya na wala na close na tanan nga evacuation centers naton. Kag nakapuli na ang aton nga mga katawan no sa tagsa-tagsa nila kapanimalay no, kag to gani sang
early in the morning papagwa gid ni Odette damo na nag-pull out nga gusto gid nila mabalikan ang ila dayon nga balay no hindi tama na sila mapunggan ng balatsagon sang tao nga kampante siya makita kung anong sitwasyon sang iya nga balay nga gimbayaan sang gabi. Yes. Pagamo na gid. Ang iba niya nga mga, basta may mga kabataan, kung may mga total damage, no, ito nagpabilin sa atin. Yes. Pero ang ambot sila sir, ang ining mga nagkalabilin pa yes that time, no, ang pagsuporta sa lokal nga panggobyerno diri sa siyudad sa Bacolod, no, tuloy-tuloy ang aton nga atag nga mga ginatawag natin nga Rapido or punta. Yes, sigid Bian Reynold no pali wala ginaguntat sang operasyon ng paghatag sang food packs. Salamat kid Engineer Noski. Ang iya ganin ni Sir Butch nga stock siya na augment niya pagid para nga masuportaran ang aton yung mga pumuluyo nga ra sa ibak nga may makaon bala. Oo. Well, sir, ang ano na lang sir, no, kay mga Piato, padayon pa nga ito yung validation, no, sa ibang mga kabaranggayan. No? Ano sir, ang ining figure, sir, within 61 barangay, o padayon pa kamo yung ano bagit? Ang 61 ka barangay, subong iles na to nabi ang isa ka barangay nyo, which is ang barangay 5, wala sila yung ging report nga na damage nga balay. So ang 60 ka barangay, may ara kita subong yung tao, na ara gid naga-validate subong halin pa sang Saturday no wala na yung taton yung mga kaupdanan no nga para lang mapatigayon kag mapadasig ang pag-comply sa mga requirements para nga madasig man sila matagan sa ilang financial assistance halin sa syudad. Isahin mo na lang sa aton ng mga utod, no, ini labi na gid sa mga naapektuhan, unang naapektuhan sa sining bagyong Odette. Okay, base mas sa dito ko pila nakadlaw duway sa gihapon ang aton yung financial assistance. Sige sa aton yung mga pumuluyo nga labi na gid ang sana apektuhan no nagkalaguban sang panimalay. Sir Wendy Castro. Tulat lang kita kay hindi man insigita outright nga makahatag mapagwa ang kwarta ang syudad no kundi mayara kita yung may mga dokumento pa kita nga ginakinahanglan para amo na i-support kay para nga hindi man ma-technical ang aton nga syudad. Nagpagawa sang kwarta nga wala sang mga dokumento. Ayos. So ulat lang kita. Ote mga kauturan na suno kay Sir Wendy Castro, yan yung sa aton nga mga nasalanta sa sining bagyo, medyo hulat-hulat lang sang gamay, no? May mga kinahanglan pa kita nga mga dokumento, nga proseso, pero almost no may ara naman kuno nga naka comply na, no? Sa tanan nga requirements, no ti may mga bot silingon sa sininga mga inadlaw or sa sininga simana kasi may mga yara na may makabato na sang mga ginatawag naton financial assistance inipagi sa aton yung DSSD no ining mga mayara nga naguba ang ilang puloy-an partially damaged no nga makabaton sang 5,000 pesos kahit isang una 3,000 ang ina nag-upgrade no gingimo ni Mayor Bing Nardia 5,000 kag ang totally damaged sang una 5,000 ang ginatag ginghimo hina 100% increase no ti amoy na nga magabato na ang totally damaged sang 10,000 cash mga kauturan. Rapido! Walti na no ginapasalamatan tagid una ang aton yang pinalangga nga alkalde no sa ilang serbisyo no sa aton nga mga Bacolod non mga kauturan. Rapido! Ayos, Engineer Nongski. O titisige Engineer Nongski masaylo kita sa isa naton ka importante nga pagkatalakayon sa sini nga gabi mga kabyanan nung ining isa sa mga statement sang aton nga pinalangga nga vice alkalde nga mo si Vice Mayor Elcid Familyaran mga kauturan no nga ining ang paghuman sa isa naman ka ginatawag naton nga resolusyon nga ipadalom ang sa state of calamity ang siyudad kagini ang pag-aprobahan na sang sangguniang panglungsod mga kauturan. Rapido!
Kay nagapati ang aton nga busy alkalde nga papaanugutan no nga magapaydalom sa state of calamity ang syudad bangod madamo man ang kaalitan no ang gisangging tuga sa bagyong Odette mga kauturan. Walti dugang pa sa aton nga pinalangga nga busy alkalde pinaagi sa sini mahimo kuno nga maka gamit sang ginatawag naton nga quick response fund no ang syudad agud nga makabulig sang pagpadasig man sang recovery mga kauturan no mga kaabyanan. Rapido! Niti natural kalakip sa mga ginatawag naton nga mga nalitan amo ang aton nga mga mangingisda no kung sa diin ko no nagkalaguba ang ining mga pukot no kasubong man ang ilang nga ginatawag nga fishing vessel or kung ining mga pambot mga kauturan ang ginagamit sa aton nga mga utod ang ilay pangabuyan ang pagpangingisda mga kabyanan. Rapido! Pag hindi lamang ang aton nga mga mangingisda no o ang aton nga mga fisher folks. Rapido! No? Po na tira ang madamo man sa mga tanom sa mga farmers naton nga napiktuan sa mabaskog nga hangin dala sang bagyo mga kaabyanan. Rapido! Isunod pa sa aton yung busy alkalde no nga si Vice Elcid Pamilyaran wala pa kuno nahatag sa ila ang estimated nga damage apang nakita naman sang madamo sang naapektuhan ilabi na sa pagkadula sa sining power supply mga kabyanan. Rapido! Sa piyak nga bahin no nga nagapahayag man ang Central Negros Electric Cooperative or SINICO nga sa aton interview kay Sir Vargas no nga 85% ang na-restore sa power supply no nga nabahin sa gihapon no sa syudad sa Bacolod no mga kauturan. Rapido! Tewel ti sa piyag sina sa kamaturan no madamo pa sa gihapon no nga wala sa ginatawag naton nga tubig nga mainom kag masaming low voltage ang kuryente naton mga kabyanan. Dugang pa ni pamilyaran nga madamo pa gani sa gihapon ang kahoy nga wala pa makuha sa aton nga mga dalanon mga kauturan. Suno pa dugang pa sa aton vice alkalde no ngang aton ko na yung mga o ang aton nga City Engineering Office kag City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO ang mga kahoy kuno nga balabag kuno sa mga mayor nga mga dalanon no amo ini ang una ini nga malabayan kag ginatawag nga ginatagaan sang prioridad no ti kasunod na lamang ang mga secondary roads mga kautulan bangod ini madamo sa gihapon no mga kauturan ang ginatawag naton ang wala pa sang suga mga kabyanan. Samtang nag-abiso naman si Vice Mayor Elcid Pamilyaran no ilabi na sa mga dalagko nga mga barangay nga nagadangat sa 50 milyones ang pundo nga magbakal na sang Chinso o no agod nga makabulig sa city government sa kaangay nga mga emerhensya mga kauturan. Rapido! Oy! Ang mga kapitanes nga mga nagapabagong dira ha? Nga may mga dalagko nga mga budget magbakal ka mo sa Chinso kay kung daw hindi ka mo magbakal sa Chinso dugay-dugay na kamo na nalabon sa inyong mga constituent. Hindi man hinay-hinay lang inablang nagapabungol lang daw porte lang nga barangay kapitan. Rapido! Daw ka ba nablang ka patigaan nablang daw wala lang. Rapido! Dugay-dugay mapusangan na siya sang programang Rapido. Rapido! Dugay sa piyag sini nga gaputoy-putoy na nga aton yung mga lokal nga mga opisyal diri sa syudad sa Bacolod pero may ara pagid nga mga pipila ka mga nagapabagong nga mga kapitanes maliban lang sa mga mapisan.
Ay, magiyaw ka man da! Katamaran sa imo klase, kapitan! Daw ka namin nagidlawago ng imo nga ngalan. Maliban lang sa mga mapisan, nung nga mga biyan naton, nga mga kapitanes. No? Tinis siling ho, dugang yung suno sa aton pinalanggang BC Alkalde. Sa mga madalagkod ang mga budget. Magbakal na kamo sang senso. Para makabulig kamo sa aton nga city government. No, kundi madasig nga matapos na ini ang pagpangutod sa mga dalagko nga mga kahoy nga yara sa aton nga mga dalanon. O ti sa aton naman nga mga utod, hindi lamang sila nga isalig naton sa barangay, isalig naton sa aton nga local government o sa aton LGU. Ay kung inyo na nga mga kahoy, hindi pa utod nyo naman no kung ara sa mga dalan, hindi naman kita magpabagong da nung magpakatiga. Ha, abay da, itapso na sa mga barangay. Rapido! Pero kung may mga katupad kamo da balay gani, nga singiton ang bunga sa inyong bungang kahoy, no, mareklamo kamo sa inyo katupad nga balay nga, oy, amo niya puno kahoy. Pero kung matumba gani, nagapabagong lang, nagapawala bala, di pero medyo huya-huya man, may hindi ba pagdulaan ninyo huya kay kumadula ganing huya amon sila nga wala nagit siyang huya. Rapido! Magati sige na mga kauturan medyo pa sipyat lang na no ti payag pa sang duga pa sang aton BC Alkalde no ang mga di bilang mga nagakapuno na kuno nga mga aton nga mga hotel no diri sa siyudad sa Bacolod bangod didto nga nagatiner kuno ang mga nagakinanglan sa mga kuryente kaangay sa mga aton nga mga estudyante nga may nagahilapit nga mga exam mga kaabyanan. Oy kay kagisubong man sa mga oportunista no ginabantayan kamo sang aton nga mga ginatawag nga Department of Trade and Industry no kaya paayag sa aton pinalanggang alkalde samtang kuno sa piyak sa mga pagmahal sa nga generator seats kaga aminado man si pamilyaran nga bisan sa mga pagkaon nagmahal man gani bangod sa price press no pagaidalom isa pedalom sa state of calamity sa siyudad sa Bacolod mahimo naman nga magsikyar ang Department of Trade and Industry kung sobra ang presyo sa iban nga negosyo. Rapido! Amo na da, ini mga utod bala naton nga mga negosyante man, pasaka-saka man niya, dutay lang. Rapido! Ang mga oportunista na yung kabay patani, no sa magkumagkilat man, igoon kamo. Rapido! And yun na nung skin, no? Igoon kamo, kabay pa. Rapido! Kay sa piyak sini nga mid-perti na ang nagyan sa ngaton nga mga tawag ni sa ngaton nga mga utod sa sining pagsalanta sang bagyong audit kamo yang mga negosyante perti ang pagsaka sang generator kay kabalo sila nga isa ini sa mga solusyon nga makaatag sang solusyon sa mga pipila naton ka mga utod nga makasarang nga makabakal sang generator kay galing gaumpok man kay nga Perte ang mga negosyante man nga iba naton nga mga utod. Hindi lamang ginagrab nila, no? Mga oportunista. Pero ti hindi man tanan. No kay may ara gid nga mga utod nga mga maayo gid mag-manage, no? Kay nabatyagan man na nila ang nabatyagan sang aton nga mga utod sa sining pagsalanta sang aton nga bagyong audit mga kauturan. No, good eve may program titi sige mga kaabyan. Ano ti salamat gid sa aton nga mga viewers. No, titi sige engineer nung ski, no? Well, natural na napabati naman naton ang tawag ni ang aton nga ang bahin sa aton nga mensahe ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran no ti ang ining aton nga syudad nga ipaidalom sa state of calamity mga kauturan. Well, ti ang probinsya no tinaga-deklarar naman idi natural ang syudad sa Bacolod no agod nga maging madasig ang aton nga bulig
sa aton nga mga utod nga naigo sa sining bagyong Odette, mga kauturan. No, si brother ko Giles, no, it's me. Brother Giles, no, mayong gabi sa imo da kag natural sa imo man nga first lady kag kay busing dira, no. O tito sige mga kauturan. Bro Giles, mayong gabi liwat sa imo kag ilabi na gid sa aton nga mga iban pa nga mga avid listeners. Ayos. O tito sige mga utod, ano. Ulti sila sa aton nga mga viewers, Edith Mahilom, mayong gabi, Rapido, Idol Reynold, and Idol Sam, Red Warrior, sang Mansalingan, Solid Grupo Progreso. Tisiyara naman da si Mama Mary Ju, Gis Distaho, no? Mga kauturan dira sa Mansalingan, Red Warriors, mga kauturan, no? O titisige mga kauturan, no? Kaga sa iban pa naton nga mga avid listeners. Ilabi na gid dahil sa may Barangay Banago, si Kagawad TC Porsiso kag si Kagawad Edward Sumpay nga wala gid untat ang pagsuporta sa ilang punong barangay nga mapisan man nga si punong barangay Ricky Miharis, mga kauturan. Rapido! At ito sige, engineer nung skiya, masaylo pa kita sa iban pa naton nga mga topiko sa sining gabi, mga kabyanan, no? Ulti isa na yun sa aton nga mga pagatalakayon, mga kauturan, no, ining aton yang pagpanawagan sa aton yang Land Tax Division, no, or Bacolod City Treasurer Office, no, ang magbayad na kita sa aton yang real property tax, mga kauturan, no. Ultik iniging pagwa kayo na sa aton Bacolod City PIO, mga kabyanan, no. Well, yari ang countdown sa sining balita, no. Basahon tayo ining M22, mga kauturan. Land Tax Division, no, PRPTLE, avail of 20% discount, mga kauturan. Rapido! Tining aton nga Land Tax Division of Bacolod City Treasurer Office, headed by Acting City Treasurer Ma'am Arlene Memoria, strongly encourage the taxpayers to settle here real property tax early to avail of 20% discount on advance payment today, December 2021, mga kauturan, no? Rapido! Ang pa ni Ma'am Memoria, no, ang ining ko ng mga ang mga kliyente ko, no, mga kauturan, nga magabayad sa early, may possible ko nung sa ilang mga remaining period, no, nga maka-abil, no, sa sining ang nga makabil sa 20% discount, no. Wati ang iba naton nga mga utod, no, may mga bilin pa nung agod nga maakomodar sang aton nga mga natawag naton nga yara sa Treasurer Office, mga kabyanan, no. Wati ang magabayad sa sining aton nga RPT, no, dira sa may third floor sang Ayala Mall Capitol Central, no, magabukas ang ini alas 10 ang aga, tubtob alas 5 sang hapon, except lamang sa Domingo nga adlaw, mga kauturan, no. Nagabuot silingon, naga-entertain sila or nagabaton sila sa payment dira sa third floor, no, alin alas 10 ang aga, tubtob alas 5 sang hapon, except lamang sa Domingo nga adlaw, mga kabyanan. Wati ang tugon ni Mama Memoria, no, sa aton nga mga taxpayers, no, nga gina-request nga magadala lamang sa ilang mga previous official receipt or tax declaration, no, nga agod nga mangin accurate identification sa ilang property, mga kauturan, ina suno sa aton nga Acting City Treasurer nga amo si Ma'am Arlene Memoria, mga kauturan. Rapido! Ayos! O titisige, mga kauturan,
walti ang ina, no? Ang isa sa aton nga mga dalagko nga mga programa nga nagakahitabo diri sa siyudad sa Bacolod, mga kabyanan, apang sa piyak sa sining mga nagakahitabo diri sa siyudad sa Bacolod, pero ti ang ato niyang vice alkalde padayon nga nagabulig, no? Yari naman, no? 387 ka mga benepisyaryo nga nakaabil sa gimpatigayon nga libre nga chinelas no ni Vice Mayor Isid Pamilyaran kag Porsche stores sa Purok Herbias 3, Barangay Villamonte, no? Kagaraman ang presensya ni Kagawad Jocelyn Makilan kag Kagawad Lalin, no? Katalan kag Agsam, no? Kagawad Agsam kag kasubuman ging patigayon sa sina nga programa. Nagpasalamat gid si Vice Mayor Isid Pamilyaran sa pagbulig sang Barangay Villamonte Council sa pagpanguna ni punong barangay, no, Romel Flores sa sining pagsuporta sa isa sa mga programa ni Vice Mayor Isid Pamilyaran. Kag hindi lamang mga kabyanan, no nga pagpangatag sang libre chinelas, may ara man no nga ginatawag nato nga gimpatigayon ang soft kitchen nga isa kadako nga kaldero nga unod sa nga arroz kaldo nga manamit kag saboroso nga ginpakaon nga gipanghatag sa aton nga mga kabataan, no? Sa dira masagihapon sa barangay or Purok Herbias, Barangay Villamonte. Mga kabyanan, kahapon nga adlaw sa 136 nga manakaabil sa gipatigayon nga libre chinelas dira ni Vice Mayor Isid Pamilyaran kag Porsche stores sa Purok Akisyola, Barangay Villamonte. Mga kauturan kaging pasalamatan naman ni Vice Mayor Isid Pamilyaran ang Barangay Council sa Barangay Villamonte, ilabinagid sa ila nga punong barangay si Romel Flores, mga kauturan. Rapido! Engineer Nomski, antes kita magapadayon sa aton nga mga pipilapa ka mga mainit nga mga balita, ulti natural, paum-paw portion kita, antes na tuloy-tuloy kita, Engineer Nomski. Engineer Palihog. Kanina kag magpabakuna para ang virus hindi na maglapta kag matapos na ang pandemya, bakuna imo nga gugma. Sinovac o Astra, Pfizer, Moderna, magaprotekta sa akong pamilya para si COVID hindi makaporma, bakuna imo nga gugma. Balik ang iyong sa aton nga panwa, bakuna imo nga gugma. Bakuna imo nga gugma. It was in 2008 when the Jackson family engaged in a succession planning program. Under the supervision of the Atenia Family Business Development Center, AFBDC. Dr. Ricardo B. Janssen Sr., RBY, wanted to focus on proactively involving his family in the preservation of knowledge and productivity of their family business. As part of his putting his legacy in place for the future generation.
Building the structures took years and the whole family underwent numerous workshops. In order to achieve the intended goal. One important aspect that involved a lot of details for the family to come up with was the shareholders' agreement. The second covenant mutually agreed upon, which they considered a significant success, as having achieved it as a unit. The family intentionally commemorated that event by affixing their signatures on October 10th, 2013, which was also the birthday of one of RGY's son, Roy V. Jansen. RBY and his wife Olivia V. Jansen, Ovi, agreed mutually and made a decision to waive their rights to those shares, and equally divided it to their 6 children. With consent, everything was signed, sealed, and notarized. Stop the lies. Don't lie. No more lies. The elusive rule of law. Just recently, the chief of the PNP, General Guillermo T. Elizar, stated that there is a steep decline in the rule of law index, enforcing that it is their agency's goal to counter this and work on improving and/or changing this trend. What exactly is the rule of law? The rule of law is a principle of governance in which all persons, institutions, and entities, public and private, including the state itself, are accountable to laws that are publicly promulgated, equally enforced and independently adjudicated, and which are consistent with international human rights norms and standards. It requires, as well, measures to ensure adherence to the principles of supremacy of law, equality before the law, accountability to the law, fairness in the application of the law, separation of powers, participation in decision making, legal certainty, avoidance of arbitrariness, and procedural and legal transparency. By its definition alone, it is to no surprise that the Philippines ranked at 102 out of 139 at the Global Overall Rule of Law Index conducted by the World Justice Project, WJP, in the East Asia and Pacific region. With all due respect, PNP Chief Elizar's statement, though admirable, is quite steep to achieve in itself, as there is a need for a major cleanup in our present system, and most notably the majority of individuals in various positions, agencies who do not practice these principles. In our backyard alone, local scene, there is a failure of adherence when it comes to practicing equality, accountability, and fairness in the application of the law. The elusive rule of law. The World Justice Project, WJP, is an independent, multidisciplinary organization working to create knowledge, build awareness, and stimulate action to advance the rule of law worldwide. Effective rule of law reduces corruption, combats poverty and disease, and protects people from injustices large and small. It is the foundation for communities of justice, opportunity, and peace, underpinning development, accountable government, and respect for fundamental rights. The World Justice Project Rule of Law Index is the world's leading source for original, independent data on the rule of law. Covering 139 countries and jurisdictions, the index relies on national surveys of more than 138,000 households and 4,200 legal practitioners and experts to measure how the rule of law is experienced and perceived worldwide. Over the past year, 94% of countries in the index experienced increased delays in administrative, civil, or criminal proceedings. In nearly 2/3 of countries, civil justice systems exhibited increased delays.
A lot of cases locally, including that of the Janssen's intra-corporate dispute, can be considered as contributors to the country's low ranking as delays in the justice system proceedings, not to mention possible corruption, and the overall handling is prevalent. The elusive rule of law. There is a need to address the decline in the civil and criminal justice. It seems that the principles of supremacy of law, equality before the law, accountability to the law, and most of all fairness in the application of the law are not being followed nor practiced. There are instances and concrete examples, and we are not just talking about the Janssen 4 Piercy, but prior to what they are currently undergoing there were a number of individuals who underwent similar, if not the same ordeal. In fact, one such victim to the unfairness in the application of the law many years back also publicly aired sentiments, yet it fell on deaf ears, and those with more influence who pursued the lies had more bearing than what is right and just. Sadly, they too had to seek refuge elsewhere. What principles exactly are our justice system following? There is clearly an absence of equality before the law. Where is the accountability? In the case of the Y4, zilch. The elusive rule of law. The scope of the rule of law includes separation of powers, legal certainty, avoidance of arbitrariness, and procedural and legal transparency. There is an absence of all these when you get right down to the current cases thrown at the Y4. No outside influence should cause delays in the procedural processes in the courts, but alas, since the filing of the case last 2019 there was never a hearing regarding the prejudicial question, which could have released the Y4 from the warrant of arrest that was wrongfully issued on them. The first judge who handled never took any action until eventually inhibited himself. The second judge also never had any hearing regarding this, yet directly issued a warrant of arrest, then ended up inhibiting herself too. The current third judge, who took over last February 2021, scheduled an October hearing but just recently rescheduled it to next year. The basic intra-dispute that was initially brought to court never had its day, never progressed, heck never even took off, all because delaying tactics were and is applied, yet again. Rapido! The issue of the prejudicial question. In the recent suspension of the criminal proceedings versus the Janssen 4 lawyer, an important point has been raised by the judge handling the case in Makati. In his resolution, he acknowledged the existence of a prejudicial question in a separate civil action before the Bacolod RTC, which is determinative of the guilt or innocence of the accused in the criminal cases, and must be resolved first before the criminal action can proceed. There could be no falsification of a public document, if only the RTC of Bacolod City find that the July 7th, 2019 board meeting of VTI valid, including the resolution and corporate actions adopted by its board of directors at the said meeting and thereafter. It then follows that Attorney Galvez statements in the company's 2020 GIS filed with the SEC are all but true. If the court of Makati can recognize the need to first and foremost address the prejudicial question, how come the regional trial court cannot? The issue of the prejudicial question. It seems that the local courts are either avoiding addressing the prejudicial question, or are simply applying delaying tactics. One observer of the ongoing family feud brought to our attention that the intra-corporate case of the Janssen 4 are probably being paid with a parking fee, a term used when the opponent's cases gets to have more mileage and results, while yours gets shut down or totally ignored. If only the July 7th, 2019 VTI board meeting is upheld by the RTC of Bacolod, then Y4 and their attorney cannot be considered to have made a willful assertion of falsehood, and for perjury to be committed and all other pending cases filed against them would not hold water. But then again, someone seems to have paid a long-term parking fee. Rapido!
The mastermind. The Janssen family's very publicized dispute definitely has someone running the whole show. A person responsible for planning and organizing the series of punches done to cause the breakdown of a long-standing system of the way things were in the business and family paparazzi. A mastermind at play. Who, one might ask. Consider the following. Who among the children of Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, has a criminal history? Who among his brood placed the whole family in the front pages of dailies to be scrutinized in full view by the general public? There is only one answer to the who question. Moreover, this person won't let you see them doing something they aren't good at in the first place. So much so that they are mighty proud of their handiwork and may occasionally slip to show off their handiwork. A probable recent slip that Jeanette Widu-Mancus, GYD, committed is she a self-confessed mastermind in this story? Maybe so, after all she bears a history. The mastermind. Jeanette Widu-Mancus, GYD, may be considered a mastermind. How so? Remember the case where GYD was incarcerated and later acquitted? The Lou Mango Gaga case. There were details to that story, which was never revealed, but first answer these questions. Who had the ultimate motive to kill the two? Most definitely not the policeman nor the Valaka head of security, Doming Hirochi, and certainly not the policeman assigned to that case by Nick Torres. What these men did was just to follow what they were instructed to do. You see, Lou Mango and Gaga did not return the entire $750,000 value of the fake gold bar and only gave back around $350,000 because the $400,000 was already spent. This fact pissed off their buyer big time. Think again. Who did Lou Mango Gaga swindle? The mastermind. There are untold details behind the Lou Mango Gaga case wherein Jeanette Widu-Mancus, GYD, was incarcerated years ago. Fact. GYD was swindled by these two men by selling to her fake gold bars. It is then said that she and her husband, Charles Du-Mancus, ordered them to be hunted down and were brought to the Sears compound by policemen to be personally identified and questioned by GYD herself. Upon their admission that they spent most of the money, the two men were roughly beaten up to the pulp while GYD looked on while, take note, pregnant with her second daughter. A chilling revelation that she can stomach both the act of cruelty as well as the sense of cruelty. It did not stop there. The mastermind. After positively identifying Lou Mango Gaga and beaten up in the presence of Jeanette Widu-Mancus, GYD, the men were brought to different motels and held captive before finally being brought to the Dahaishinda motel, where both their lives ended. It is said, based on one witness at the Dahaishinda motel, that it was Jid's hubby, Charles Du-Mancus, who actually pulled the trigger and killed at least one of these men. A mastermind refers to two or more people coming together in harmony to solve problems, ergo this couple apparently acted as leaders from the planning to the abduction and making certain it happened successfully in eradicating the problem. Lou Mango and Gaga. The mastermind. If Jeanette Widu-Mancus, GYD, was capable then to call the shots on the lives of several people, she may very well be able to do the same to the current situation their family is now undergoing. Check out this scenario. Having known that their father intended and actually executed provisions for the whole family equally, she started to plot on how to gain control over all her other siblings. Opportunities presented itself, and she took them and made them work to her favor. Easy peasy for someone who can dictate how one's life can end at her bidding. She herself coined the term the Janssen saga. There is a strong possibility that she has directed how things should pan out. She has mobilized her machinery to push and trigger things to run its course for the fulfillment of her goals.
History has a penchant for repeating itself. This might be one of them. The mastermind. A fact. Back in 1996, when Jeanette Widumancus, GYD, was still incarcerated, she managed to have an access-free pass from jail and gets to spend nights at her own home accompanied by 2 prison guards. It was during one of this free time she paid a visit to one of her brothers at his home, who was shocked to say the least to see her out. She came with folders in hand which apparently contained documents, papers, as she wanted to sell her shares. Fast forward to 2010. Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, was admitted in Riverside Hospital due to chest pains. After the children visited him, they gathered to have lunch, and it was then that Jeanette Widumancus, GYD, hypothetically posed a question to her siblings, a what if kind of question of, what if one day Daddy Cardo will not be around, and Mommy Love will tell you, return to me all the shares of stock that was given, because they were just loaned to you. Then OVY will give a document to sign stating that you agree to return the shares. Will you sign it? Why would GYD come up with such a question to her siblings? Was it perhaps a way for her to gauge how her siblings will react to her query? One thing is sure, the mind of the master was already at work long before RBY was gone. Rapido! The mastermind. The 2010 question which Jeanette Widumancus, GYD, threw on the table to her siblings was already a foreshadowing of sorts to what eventually took place when Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, passed on in 2015, and the events that followed years after. That hypothetical question became a reality and a nightmare for the wife or thereon. It seemed that GYD had it all planned from the very beginning. Having RBY gone, it was easier for her to manipulate how things would eventually turn out, starting from convincing their mother Olivia V. Janssen, OVY, with lies that her 4 other children have ganged up against her to strip her of her rights, when in reality, in truth, it was GYD who has the intention of taking all and everything from her siblings. The Y4 were forced to sign that document, returning the shares that was already given to them by their parents long ago, coupled with the threat that by not signing and agreeing to their terms, they will face certain consequences. As we are all aware, the Y4 stood their ground as they are rightful owners and heirs of RBY, and are trying to fulfill their father's wishes in continuing his legacy. After all, weren't they all equally and legally provided for and tasked to continue the legacy? Alas, by refusing, the Y4 have been facing all those consequences by being accused with a number of trumped up criminal cases, which will be dropped if they agree to give up all their shares, which, may we remind you, was legally and willingly given by both parents years ago. You still don't get it? There is a history in pattern. Both events ran by an individual from the planning to its fruition. One person that would benefit from all this chaos, which incidentally offhandedly coined this second chapter as the Janssen saga, the one and only mastermind. Rapido! Procedural injustices. Inequities of the justice system reflect and reify the inequities in a larger society. The problems in our justice system cannot fully be resolved without dismantling favors and other forms of oppression in our society, but neither can we wait until we dismantle all forms of oppression. To address the problems that resides in the justice system and procedural justice, which focuses on how decisions are made and who participates in the decision making about what is just, inherent in this definition are requisite components of justice, including whether individuals affected by decisions have been treated with fairness and included in the decision making. Obviously,
The Y4 have been the receiving end of several unfair judicial practices and questionable system being followed that has been constantly applied to their cases. Where is that equitable system that upholds basic human rights? There is a need for immediate reform so that people's dignity is kept intact regardless of connections, status, and background. Procedural injustices. The fairness of process depends on the procedure producing correct outcomes. If the procedure is a criminal trial, then the correct outcome would be conviction of the guilty and exonerating the innocent. Procedural justice concerns the fairness and the transparency of the processes by which decisions are made, and may be contrasted with fairness in the distribution of rights or resources, and in the punishment of wrongs. Hearing all parties before a decision is made is one step which would be considered appropriate to be taken in order that a process may then be characterized as procedurally fair. However, not by a mile was this applied to the case or cases involving the Y4. In fact, the tables were turned as they were made to be the guilty ones, while all the perpetrators are scot-free. Where was the procedural fairness in all of these? Procedural injustices. People feel affirmed if the procedures that are adopted treat them with respect and dignity, making it easier to accept even outcomes they do not like. But what makes procedures fair? First, there is an emphasis on consistency. Fair procedures should guarantee that like cases are treated alike. Any distinction should reflect genuine aspects of personal identity, rather than extraneous features of the differentiating mechanism itself. Second, those carrying out the procedures must be impartial and neutral. Unbiased decision makers must carry out the procedures to reach a fair and accurate conclusion. Those involved should believe that the intention of third-party authorities is impartiality. They want to treat people fairly and take the viewpoint and needs of interested parties into account. If people trust the third party, they are more likely to view the decision-making process as fair. Third, those directly affected by the decisions should have a voice and representation in the process. Having representation affirms the status of group members and inspires trust in the decision-making system. This is especially important for weaker parties whose voices often go unheard. Finally, the processes that are implemented should be transparent. Decisions should be reached through open procedures, without secrecy or deception. In all counts, the handling of the Y4 cases failed miserably in the very basic implementation of fairness. How then should our justice system be trusted? Procedural injustices. Procedural justice aka procedural fairness is described as the idea on how individuals regard the justice system is tied more to the perceived fairness of the process and how they were treated, rather than to the perceived fairness of the outcome. In other words, even someone who receives a traffic ticket or loses his case in court will rate the system favorably if he feels that the outcome is arrived at fairly. Clearly, none of those provisions are true when one looks at the justice system's differential treatment on them. Since this whole dispute started, if the prejudicial question was addressed first and foremost, whatever may have been the result of this could have prevented all the succeeding turn of events, which devastatingly disrupted the lives of so many, most especially the Y4s. When will this unfairness end? Procedural injustice. Since the mid-1980s, theory and research have also emphasized the importance of the social and informal aspects of justice in daily encounters. Bison Moog, 1986, Greenberg, 1993, McKiller and others, 1990. However, people are influenced by pragmatic concerns. They respond to their sense of the probable gains and losses associated with various types of actions. When people decide that injustice has occurred, their general behavioral reaction is to do nothing. This inaction reflects the real risks associated with confronting powerful others.
who then are the powerful others involved in delaying the wife-for's intra-dispute case to be heard once and for all. It has been in a standstill in the local courts for over 2 years now, yet other cases have surprisingly flourished even without addressing the prejudicial question. Clearly, procedural injustice is at play. All points in the application of fairness in the process has been and is still being violated. No one in the local courts seems to be willing to take the risk of pointing out the obvious, like how that Marketing branch did, stating that the intra-dispute case must first be addressed before any other filed cases can proceed. Boom. The powerful others had no control over that branch. Salamat gid, Engineer Nongski. Wow, katawom sa aton presentation sa subong nga gabi. Oni may kaangtanan sa Sigalot sang Yanson family. Buti ari naman ang isa ka baghak engineer Nongski, oh. Hindi ka siya kabawi. Sa tanan nga mga baghak nga troll ni Alupi, amo ni sa mo. Kaya nga aman, kaya nga profile pic niya, amo ni Ronda Sam, guru, agitoy, gini mo kay gusto yung pero adlaw makita nga amon tsura. O, tatsigara naman si Maximex, no? Salamat kay Boga, 75, no? Iyang send ko no. Ka mga stars. O, tima yung gabi na si mo Maximex, Buti sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga avid viewers, listeners. Ilabi na sa aton nga mga technical partners. Security first. Sa aton nga mga bakulod nun. Oy, halong kita mga kauturan. Kay mabugnaw nga kagabi yun. Oy, kaya ini sa mga utod ba naton nga do mga kawatinaw, maghalong kita mga kauturan. Ayos! O, titisige na lang mga kauturan, Buwas kita ay kita luwat. Sa ngalan na lang ni Ronda SAMMY NUARBE, kag Ronda REYNOLD DIOSANA. Maayong gabi sa inyo tanan. Good night!